sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:41. Ang oras. Mayong hapon naman sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati. Yes, so dali gilang. Yes, welcome sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life. Ang itong pagpangamusta sa inyo. Kamusta una kung gid nga kamustahon iya karon nga hapon. Siyempre, Miyerkules karon nga adlaw, Disyembre 23 na, tuig 2020. Kag, partigid yung traffic. Bisan diin ka maagi, puwertigid ya ang mga salakyan sa dakbanwas ng Bacolod. Diin malusot ang jeep nga ginasakyan, taman bahala na. Well, anyway, kay nga, Tita Wilma, duha na lang kaadlaw mo antes mag-Christmas Day. Duha na gid lang kaadlaw kay December 23, subong buwas, December 24, then December 25. Pagkatapos pila na lang siyam na gid lang kaadlaw na bilin, bagong tuig na naman. Pagkatapos ang Pasko, bagong tuig. Siyam kaadlaw na lang na bilin, Enero 1 tuig 2021 na. Ang akon gid ginapangamusta nga aton mga palangga nga mga tagpalamati nga nagasimbang gabi, mga nagaaginaldo, di ba? Sa mga nagasimbang gabi ti ikasyam na nila nga gabi karon, pero sa mga nagaginaldo ti kaina ikawalo nila iya nga adlaw sang aginaldo, na ang Novena Mass. Sige pa, jutay na gid lang. Para makompleto ang 9 days novena, kagkabay nga mag-grantman ang aton sini mga wish bisan paano. Basta hugot kag para sa kaayuhan. Ako yan, na-prove ko na I don't know sa iba. Pero muna siling natin, basta hugot na ito nga ginapangayo. Hugot na ito nga ginapangayo sa iya, kag maayo ang katuyuan, wala gid niya ginadalok sa aton. May mga pagtilaw man, pero aton malang puwasan. Ay, 1:45 Action Radio Philippine Standard Time. Hay, hoo. Maglantaw lang kita sang aton sa mga kauturan sa dalanon. Kung may maagyan kitang mga establishmento, hindi kita malikawan. Kung libuton mo, away pa ko gali ka pa downtown area, kita, kulang mo.
libuton mong palibot sa Bacolod City Public Plaza, na may mga bazaar, puno sa mga prutas, pati ng mga dalanon. Ati, ang masarang-sarangan talang no? Masarang-sarangan talaga baklon, kagkaunon, kagipaambit man, amo lang ng aton sini mahimo, na gamay nga bagay, nga makahatag man kalipay sa aton sini mga mahal, kag palangga sa kabuhi. Okay na, Tita Wilma. So relax lang anay dirang aton mga palangga nga mga tagpalamati sa ilang mga radyo. Siyempre, 684 kHz kita. Nga nag-updanay sa sininga hapon. Tub-tub-tak na alas 3. Diri sa This Is My Life. Kag-ara naman sa mga mahilig. Kag-ara sila sa Facebook sa karon. Upod sa aton live na live via Action Radio Bacolod Facebook Live. Na? Okay, at tubtub-tak na alas 3 man kita. Dala sa chatroom, inyo greetings kag inyo man mga opinion sa aton. Mabasa karon nga sulat man via Messenger. Kag amuman sa aton sini mga tagpalamati nga nagaupod sa ilatag sa mga radyo. Arang inyo mga cellphone, so pwede ninyo dira mag-type kag i-send man sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag pwede man kita na maka-updanay sa amon sa ni website. Tupod man ang amon mga natipon nga mga balita diri iya sa Action Radio Bacolod News Center. May transistor radio man dira kon mag-login ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ada man via YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod. Ti live man kita dira. Okay, relax lang, Tita Wilma, pero gamay lang gid nga pahanumdum sa iton mga palangga nga mga tagpalamati sa dalagan man sa ngaton panahon karon nga adlaw. Ti sa gihapon ang ma-experiensyahan dito ya sa extreme Northern Luzon, sa pinakapuntag ito sa aminhan nga bahin sang Luzon. Ang nagaigo to sa ilang ikog sang frontal system, amo nang ilang ma-experiensyahan dito kay sa weather forecast man sang pag-asa karon nga adlaw. Magalumon nga kalangitan, may mga lapte-lapta man nga mga pag-ulan ang gina-eksperyensya kag ma-eksperyensyahan sang Batanes kag Babuyan Islands. Magalumon naman nga kalangitan nga may lapta-lapta naman nga mga pag-ulan sa bahin sa Cagayan, Isabela, Aurora kag Northern Quezon. Kalakip ng Pulilio Islands, inatungod naman sa easterlies. Localized thunderstorms. Ang mabatyagan sang nabilin pangabahin sang pungsod kag syempre diri sa aton sa bugos nga Visayas, lakip na kita diri iya sa Negros Occidental, pati na dito sa Occidental Mindoro kag Palawan, pati naman ang Calayan Islands. Ang mangin, magalumon ang kalangitan. May mga lapta-lapta man nga pag-ulan. Tungod siya itong mention ni Tita We nga easterlies. Na? Mahinay, tubtub kasarangan naman. Nga dapyas ang hangin, nga itong mabatyagan, halin sa nasidlangan. Sa nasidlangan nga bahin, kag yes, diri natin mabatyagan sa bugos man nga Visayas, kag Occidental Mindoro, kag Palawan, kag upod man ang Calayan Islands. Kag syempre ang aton man kadagatan, ang aton sa Nibaybayon, mahinay, mahuyang nga pagdapya sang mga balod, tubtob, magabaskog ini. Kag ang ito naman temperatura nga mawatyagan from 24 degrees to 33 degrees Celsius. Humalin ka ina sang agat, mabulubog na, tisubong mawatyagan ninyo ina. Pero sa pila naton kabahin dira sa norte, kag sur nga bahin. May mga pagulugal may mga pagtupa-tupa man sang ulan. Bantay ba dugay-dugay mas tabat na sila. Kag si Haring Adlaw kay ina alas 6:03 na nagpakita. Kag magatunod naman siya karon temprano pa alas 5:32 sang hapon. Kas madulum-dulum ng aton sinipalibot. Okay, ha? So inang aton update sa dalagan sa aton panahon niya karon nga adlaw. Sa ilo kita sa pilaman ka mga updates nga aton sini nakuha na hindi bala sang kahapon may na-mentionar si Tita Wilma na tuhungod sa ginatawag to nga bag-o nga strain nga nakitaan niya dito sa UK. Pero tungod sina, abi mo,
Abi mo, abi ninyo, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Iga patuman na sang aton pungsod humalin buwas na ang travel ban halin sa UK or United Kingdom ina tungod sa bag-o nga strain sang COVID-19 na di wala na ya siling nagpabaya-baya pa ang Pilipinas kundi gilayo na nga magapatuman sang temporaryo nga travel restrictions sa tanan nga mga nagabiyahe, no? Sa tanan nga mga nagabiyahe halin sa United Kingdom, umpisa buwas nga adlaw tungod man sining panibago nga mutation sang SARS-CoV-2 didto. Ang virus nga ina nga ginahalinan sang makamamatay nga coronavirus disease or COVID-19. Ini syempre ang ginanunsyo man sang presidential spokesperson nga si Harry Roque sa isa ka video message nga ginpagwa sa state-owned media no, nga PTV4 kainas ang aga. Naghalin mismo sa IATF, EID or Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang amo iya nga mando. So siling ni Roque ginaprobahan ina ni Presidente kagabi, na Presidente Rodrigo Duterte no kagabi, December 22, no, ang pag-suspend sang flights from United Kingdom umpisa December 24, 12 a.m. Bot sila yun 24 buwas midnight, no, alas 12:01 sang tungang gabi tubtob sa Disyembre 37, Disyembre 31, na tuig 2020 ang hambal ni Roque. Na, tisiling pagid niya nga covered sang temporary restriction ang tanan nga mga pasahero nga ara sa UK. Covered sila sang 14 days restriction antes iya mag-abot diri sa Pilipinas. Kalakip man dira ang mga pasahero nga ara na sa transit. Kagin pagwa man ang IATF Resolution 90 matapos nga ginpabutyag ni Roque nga iyag ya istriktuhon ang DOTR or Department of Transportation para nga ipatuman ang amo nga paghugot no kag pag-istrikto para hindi makasulod ang bago nga mutation sang COVID-19 diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Kay do sa ito na nahibaluan do kadasig niya sa iya mo, no? Ti kakabalugid kita nga una ginhambal sang WHO kun World Health Organization nga ang amo nga strain halin sa Europe mas makalalaton siya kumparar sa sining lapnagon kag normal iya nga COVID-19. Siling gani niya sa mga ara naman sa pasahero nga ara sa transit from UK kag sa mga pasahero nga ara sa UK for 14 days ka antes mag-abot diri sa pungsod kag mag-abot antes naman 12:01 a.m. sa December 24 temporary restriction. Hindi sila sakop sang entry restriction nga ginatawag nan. At mayo naman lang na bisan istriktuhon nila para ang tanan makahalong kag kita maproteksyonan man. Siyempre galing ti ang kung pamilya naton ara sa mga nagabiyahe nga ina siya, no choice kita na. Kag tungod man sining panahon sang Pasko, ari naman na tungod sa mga negosyante balang mga mahingaliton. Kaya ginapangabay naman sang Malacanang sa publiko nga kung pwede na i-report ninyo gilayon sa DTI kung Department of Trade and Industry kung may ara da mga negosyante nga nagapanghingalit sa karon iya nga panahon sang Pasko. Pwede kita nga makatawag sa DTI hotline o kung hindi gani mag-email man sa consumercare@dti.gov.ph. Kay may gali mo may ginpagwa bala nga suggested retail price ang DTI para sa pang Noche Buena item. Kabalo naman kita kung anong inang pang Noche Buena. May ara da hamon. Galing kaya ta pa na bakal sang hamon. May ara da hamon, di ba? Fruit cocktail, queso, may queso di bola na spaghetti,
Yung mga pasta bala, macaroni, tomato sauce, sandwich spread, mayonnaise, kag creamy. Amo ginaya ang pinakati para salad, spaghetti, hindi na madula iya. Ti subong wala suno sa isang pagsaka sang presyo sa mga pang Noche Buena item. Oh, sigurado sila. Aray, libutan nyo daay. Kaya mabalaan nyo ay. Yung kabalo, well, kasulod. Kagay, pwede kailang kasulod. Pero, okay. Pero kabal ni Rock, sambalya sang DTI, kung may ara, i-report gila yun. Kaya man base sa advisors ng DTI, ang presyo sa mga produkto nga inaara sa ara pa siya sa presyo sa 2019 humalin sa November 15 until December 31 of 2020. Na tandaan nyo na. Galing kay Tiway man na sa may mangisog gihapon mga anak no? Ario, ang FDA gani or Food and Drug Administration nagpaandaman sila sa pagbakasi ng mga hindi bala registered nga mga products, ha? May pila ka mga produkto nga nadiskubrihan mo nga hindi registered sa FDA. I don't know kung kabakal ka mo sinang Sultana raisins. Ang raisins, bala mga pasas na ngang iya tatak Shamrock Sultana na why na siya na-register sa FDA. Ang peanuts nga skinless salted nga plain nga ang iya tatak GSJ, isa pagid na. Ang tableya di Jimenez pagid nga ang tatak niya Nelly nga 220 grams. Kag ang best Bioessence Sure 3 Virgin Coconut Oil nga 250 ml. Kag ang Sampagita Turmeric Tea nga 170 grams. Inang mga na-mentionar ni Tita Wilma wala na-register sa FDA. Hambal sang FDA wala Certificate of Products Registration ang amo nga mga produkto. Wala mapaidalom ang mga inaiya sa pagpangusisa sa FDA gani hindi kita sigurado nga safe ina. Kag siling nila hindi sila man sigurado nga safe ina para sa human consumption nga magamit naton. Pero ginaabisuhan naman nila sa ilang mga establishment nga i-pull out ang amo iya nga mga produkto sa merkado. Ang nami naman ang mga korte, no? Mga korte sa bilogya nga Pilipinas. Tingila nga dugay-dugayaw, close na sila, no? Hasta lang 2:00 ng hapon ang trabaho, no? Sa mga korte sa karon nga adlaw, December 23, 2020, kay hambal ni Chief Justice Diosdado Peralta inibilang konsiderasyon sa karon iyang holiday season. Ginpa shorten ang work schedule no sang Supreme Court, Court of Appeals, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeals kag first and second level courts. Kag ginmando man ang pagsiguro nga may ara lang skeleton force nga iga-assign sa mga talatapan. Okay. So, pila man natin ka mga updates nga ito na dulong sa inyo sa sininga hapon. So, relax lang ka modera. Pero sa ito na mga kautunan sa mga kinahanglan dira sa mga fresh flower.
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang akton pagkabasahon sa sining hapon, isa naman ka mensahe from the messenger sa aton personal account sa This Is My Life. Print out ni Tita We. Kag halin ini sa isa ka bana. Ang bana nga nagatrabaho sa malayo nga lugar, every 2 weekends lang siya nagapauli. Nagaproblema siya, no? Kung ano ina, ari pamatian na ton ang iya sinimensahe. Ang iya mensahe nga nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta tita? Ari, gusto ko man i-share ang ako nabatsyagan nga ini. Ambot kon husto ini. Tawga lang ako kay Carlito. Hindi ko nituod nga ngalan, pero lihog lang ta, hindi paglawag ang ako ni FB name. Ang akong trabaho ari kami sa Sagay City. Di malayo-layo sa amon kay ara sa Bacolod ang akon pamilya. Tita Wilma, hindi ko tani magpangakig kag manginit. Galing lang, kabalo na gid ang kumpari ko. Nga, ara ko sa obra. Nagapamilit gid, kag nagapangulit, nga obrahon ko gid ang amon lababo sa balay. Ang sitwasyon, Tita Wilma, natungod ini sa akon kumpare. Kabalo ka ipakayo ko ginmanta. Kay nagasupon balahaw ang amon lababo. Galing gusto ya, kay ukon nga bisan wala ko. Ginhambalan ko na siya. Nga kun wala lang ko obra para ma-check ko kung ano ang problema. Ang asawa ko naman niya nagapangulit man nga ipaobra ko na kuno
kay hindi yan na maagwanta. Kabalo kata, kada duha ka weekend lang ko nagapauli, kay layo ya akon obra. Akon asawa kag bata ara da sa Bacolod. Ako ya ari diri sa Sagay City. Alang-alang man nga pabayaan ko sila to. Sorry gid, pero wala ko daan niya salig sa kumpari ko. Kabalo ko ya nga daan ta, nga may batubalani ng baba sang kumpari ko. Mapaluyag yan na iya bisan may bana na ang babae. Amo man lang nang ginakabalakaan ko, bisan may salig ko sa asawa ko. Basi balahaw, maisahan ko sang kumpari ko, budlay na. Kung makapuli lang ko tani dayon, galing kay budlay man, hindi man siling wala ko salig sa asawa ko Nagahalong lang ko Hindi ko gusto nga magproblema pa kami sang asawa ko tungod sa iya. Pistigin na bi ang lababo mo. may pandemic pangadaan. Galing kay hindi lang ko bala mapahamtang Tita Wehaw. Ang asawa ko man, chat man, nga gusto yagid, nga ipaobra ang lababo namon sa kumpari namon. Do pati bala si Mrs. Taawayon ko mo, tungod pareho sila nga nagapangulit. Wala gid ko bilihugon nga magbantay didto, gamay pang amon bata. Hindi pa kabalo manugid kun ano. Diri lang kutob Salamat gid Tita Wilma sa pagbasa. Okay, mayong hapon sa imo kag salamat man Carlito sa imo pag-share na sa imo problema gid. Isa ina ka bahin man sa imo kabuhi nga para sa imo nakahatag problema. So makita ko hindi ka maka-focus sa imo trabaho tungod nagakatublag ikaw, no? Nagakatublag ikaw. Budlay gid man na pero hindi na. Kung may salig ka sa asawa mo, magsalig ka gid sa. Total permi ka mo ga-chat. Ano nga bala mo dahil ni portable ang pagsalig ko sa imo. Do something nga muna bala Clarito. Clarito, ginhimo ko man siya yung Clarito. Carlito. Carlito, Tita We, ha? O galing ko tanawon ta bala Tuto Carlito, tungod kilala mong imo kumpare, gusto ka man, gusto ka man kag may point ka dira, na? Pagkasiling lang ko bala nga ako na rin sa Bacolod, ang asawa mo, wala gid ni di siya paryente, or wala ka man pamilya nga ari diri. Nga pwede mo lang kitihambal mo, wala ka gid lihugon. Nga I'm sorry, ang imo asawa hindi taga Bacolod, ikaw hindi man taga Bacolod. Nga amo na lang sina ang imo kabalaka. Tama, insecure ka gid na insecure sa asawa mo. Gwapa guro si Mrs. Ay, no? Basi kung may ara man ka man, kung ang pamilya mo ari diri, pwede mo man siguro mas maliyog si nanay or si tatay mo, abi, tulutan mo amanda, or kulo kamusta hamandang akon mag-iloy, do something mo sina, na? Para bilang hindi ka magpamensar sang kung ano. Siguro hampang nyo na, joke ha, siguro hampang nyo na sa kumpari mo sa una ay. Hindi ta na mabasol, kay nga, ikaw nakakilala sang kinaiya sang imo kumpari. Ikaw na ginagahambal nga bisan may banay na mapaluyag ya pa na. So, sa sinaiya, okay, kompormigi ko na sa imo na batyagan para sa imo asawa kag sa imo kumpare, no? Pero maayo pa, total permi man ka mo chat ni Mrs. Hambalan mo siya. Nga ma, o kon love, o kon be man ang pagtawag mo sa iya, nga kon ano balang naindian ko, kag kon ano balang indi pa ko, indi kanay bala magpangulit, kay hindi ko di makakonsentra sa trabaho ko. Na, or kung hindi mo na mahambal, diretso, bisan sa pag-uluangga man na. Kaya nga, para mabatyagan sang asawa mo, kag maintindihan niya, nga kung hindi ka makafocus sa imo trabaho dira,
yes, maapektuhan gid ang obra mo. Kay gamong pinsar mo tutuod na iya. Na, wala sang malain kung ipa-intyendi mo man sa asawa mo ang imo sitwasyon. Eksplikar mo sa iyang sang maayo. Na pahibalo mo sa iya kung ano ang nabatsyagan mo, kung ano kung ano ara sa pensar mo, para klaro bala sa iya kag maintyendihan kaniya dayon, makadlaw pa na ganigurong asawa mo ay, no? Pero syempre, hindi mo ya paghambalan si kumpari mo na si Mrs. lang niya, na pwede mo hambalon hindi mo ya pwede paghambalon si kumpari mo kay basi balakon siya ang maakig na masubra ka naman pre way kagidya salig sa kondo mo na bala daw magwa bala nga mo na sobra ka naman kumpari ta kaya hindi man ko gusto nga maguba yang aton pag amiguhay nga duwa na siyempre hindi mo na paghihambal sa iya na bisan amo ina ang matutuod nga nabatsyagan mo. Pero siguro para kay Tita Wilma, kung maistorya mo, to talaga chat man ka mo or maka-video call ka man kay Mrs., pwede mo ina mahambal sa iya. Kay nami, iya kung mabatian ni Mrs. ang imo nga tingog. Nga ang paghambal mo, upod ang imo balatsyagon. Nga mapabatsyag mo sa iya. Na? Nga nagaproblema ka, kag amo ining nabatsyagan mo, kaya kilala mo siya, na? Mas maayo ang maghalong, na? Bisan makasiling ka bala, kasimple sina nga bagay, hindi gina titawi problema. Yes, sa iban, hindi problema. Pero sa mga tao, nga pareho sa imo Carlito, sa imo sitwasyon, hindi niya madula ang pagkabalaka. Simple nga bagay, pero makahatag sang kagamusang imo pamansaron, kag may posibilidad maapektuhan ang imo pagtrabaho, di ba? Ngita ka lang nami, bala nga pamaagi, para nga mangin maayo man ang relasyon ninyo nga mag-asawa, kag magapadayon man ang maayo ninyo nga relasyon sa imo kumpare. Ha? Relax! Nothing to worry. Kaya bala naton, istorya lang si Mrs. Pag break mo, pag off mo, sa gabi, istorya mo si Mrs. mo, para nga may komunikasyon, bisan ara kada sa ginaobrahan mo, si Mrs. Ari diri sa Bacolod, para mangin kampante ka man. Ha? Wala sang malain na. Gani, cool ka lang, Carlito. Okay? Yes, inalang matugda ni Tita We sa imo. Na? Salig lang. Kag syempre, magsilintang may salig ta kay Mrs. kag magsalig ka man para sa iya, pero kinahanglan magpangamuyo ka man. Nga, pabakuron lang si Mrs. kay hindi naton man mapaktan. Kag ikaw, tagaan ka man peace of mind, tagaan ka man peace sa imo heart, para nga magka-focus ka man sa imo trabaho. Okay? Carlito, salamat gid. Alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time ay ang ito na panyawan liniment oil, ang SID pagkatapos ng mga pahibalo.
Alex Montesa. Mayong hapon lang da, na? Sir Alex, Merry Christmas. Pang-wait na sa Merry Christmas. Jocelyn Liboon, Dispuho. Na mayong hapon, Tita Wilma. Merry Christmas. Salamat man sa imo. Tita Wilma, mayong hapon sa liwat. Upod naman kita sa isa kabahin sa panibago nga kadalagan sa kabuhi. Lapuhan ta na ang imo programa sa adlaw sa mga katuigan. Lapuhan, gidya. Ikaw, Alex Montesa, ho. Good PM, Tito Wilma. Pamati kami sa imo number 1 program diri sa Maaw, Sir Erwin Gonzalez. Salamat gidira sa inyo kag syempre man sa ila dira nanday Inday Giselle Franco. Jimena family sa La Carlota City kay Molina family sa Maaw. Salamat, Tita Wilma, from Erna Varesa Jimena. Wow. Dako di. Merry Christmas Action, Wilma. Patamyaw ko lang yung isa kaabyan nga panamit pamati sa imong programa. Guillermo Gimo Clarito, madamo gid nga salamat. Ang madamo gid nga pagpalangga, Tita We. Wow, salamat gid, Alex Montesa. Good PM, monitor lang ko di sa Matugnaw. Mabini Valladolid, God bless you. Congrats from Susan Pahariliano. Dira sa may Valladolid, sa Bebs Mangustan, dira kay Jean Hisugon. Yes, thank you. Gid mayong hapon sa imo. Good PM advance Merry Christmas from Jose Mungkal Torilla. Na traffic man ko gani siling ni Alex. Ikaw gasabat ka gidayo, no? Titawi na traffic man ko gani kagabi wala ko kahingagaw sulod sa programa ni Sir Marlon kag Miss Ann. Traffic, it looks could kill your time. Yes, ano fa be, na? Guillermo Clarito, kasabat siya. Good afternoon, Tita Wilma, Merry Christmas. Salamat, Gid. Leo Sukamo, mayong hapon, Tita Wilma. Okay, Jory Montelibano, kay Lina Marshall. Merry Christmas, watching from Musha. Congrats Action Radio number 1, Gid ko para sa inyo. Salamat. Kay Irma Varesa Jimena. Pwede ka pangayo number ninyo liwat. Amon text hotline. Amon text hotline 0963-757-0874. Hello, nanay ko sa kanginan, palangga kugid sang tuman, kag indi kugid pagtalikdan, tubtob sa katubtuban, abaw, mga dinalana ni R.R. Montuarino. Salamat gid sa imo. Kay Maria Teresa Hofalinya, good afternoon. Yes, salamat man sa imo. Guillermo Ara, great Fred Villanueva sa Pontevedra. Kay Leda Zamora Yamagishi, good afternoon, watching from Tokyo. Salamat, Gid. Mayong hapon. Arwin Secoral, salamat. Merry Christmas. Let's dance ko, no? Mayong hapon ng Mel Morales. So, relax lang, day. Be strong, na? Dira, sa iban nga lugar, aras lang sa iban nga pungsod. Well, anyway, thank you, Gid. Move for mental health from Arwin Secoral. Okay. Balikan ko lang na ng iban, ha? Nga mga greetings naton. Okay? Yes, tawa.
Kag sa sininga bahin, syempre, kadto kita sa informasyon nga aton man ma-share sa inyo sa sininga hapon. Syempre, FYI, dito para sa ila, hindi natungod ini sa inang mga pagkuha bala sa mga video, pagkuha sa mga pictures, hindi tawag ka lawg-lawg, magsiling ka pictures, no? Pagkuha sa pictures, kag pagkuha sa video, sa inang mga nagakatabo, especially sa mga krimen. So, hindi ba hambal nila, may naghambal nga otoridad, hindi na dapat kuhaan, kaya muna. Pero hambal iya sang Integrated Bar of the Philippines o kun IBP. Okay lang na iya. Kung magkuha ka sang video or pictures sa mga nagkakatabo sa imo palibot, wala ikaw sang malapas nga kasuguan. Ina mga nagkakatabo nga mga krimen sa publiko, amo naging pabutyag sang presidente sang IBP or Integrated Bar of the Philippines nga si Domingo Cayosa. Kay inabalat to kabati man kamuto sa hambala ni Tita Wilma. Ang paandaman bala ni PNP Chief General Dibold Sinas nga hindi niya pagkuhaan video ang mga nagakatabo nga krimen pareho sang kontrobersyal nga pagtiro to sang isa ka pulis to bala sa Paniki Tarlac sa Mag-Iloy nga si Sonia kag si Frank Gregorio na ambal siling gani ni Cayosa sa isa ka interview, no, siling sinisang presidente sang IBP siling ang isa ka krimen, isa ina ka public offense batok sa pungsod kag sa bugos nga republika. So kung himuon mo ina kag i-video ikaw, wala ka privacy. Tanan nga pumuluyo may kinamatarong nga i-video ang mga hindi husto nga nagakatabo sa publiko. Siling niya, wala sang illegal dera na. Siling may reaction ko ito nga nabasan nga gambal sa pahugon pa nila, gali kami na. Nya, hambal pa nang ni kayo sa inyo, hindi pwede nga i-cite dira ang right to privacy sang isa katawo. Nya, aminado man gani siya nga ang pag-discourage siyang PNP or Philippine National Police sa pagkuha sang picture kag video kag pag-document sang natabo nga krimen na okay na siya para masiguro bala ang kaluwasan sang mga witness. Hambalya pa pwede lang iya nga pwede lang nga magpahanumdum ang mga otoridad sa publiko pero hindi nila dapat punggan nga magkuha pictures kag video sa mga nagakatabo nga krimen. Kaya ginapahinumdum naman ang mga witnesses sa pagkuha sa mga photos, sa mga videos nga hindi ina dapat mangin rason para makaguba sa operasyon sang mga otoridad nga nagapatuman sang ila sini responsibilidad o kon trabaho. Habalik kayo sa let them do their work professionally in accordance with the rules of engagement. Kag hindi pag-ihinder ang ila sini pag-perform sang ila sini mga trabaho. So, inakon nga, aging kuha man ni Tita Wilma para man sa impormasyon sa aton man mga kauturan, kay nakabati naman kita to sang ginhambal, kag paandam sa aton PNP Chief General nga si PNP Chief nga si General Sinas, nga hindi pagkuhan video, mga nagkakatabo nga krimen, na ada karon niya kay hambal sang IBP, no, or Integrated Bar of the Philippines, kung magkuha ikaw video or pictures sa mga krimen nga nagkakatabo sa palibot mo, wala ikaw sang ginalapas nga kasuguan. Alas 2:29, Action Radio Philippine Standard Time. Ay, hoo. Dali lang. Pasiplatan ko na atong text hotline. Bisan makadali gid lang, ha? Good afternoon, Tita Wilma. Merry Christmas to you and to your listeners from Cecil Romano. 8341. Damo panda. Reaction ni okay. Damo ko no panday nga kumpare gid ang nga paubrahon hambalan niya sawa okay paubra basta hindi lang ang kumpare ta. Okay. Batian mo to Carlito 4898 halina kay 4898. Andi kay tiga hingyo man ang kumpare ya kay ti wala man bala trabaho. Gali kay ti kilala yang kinaiya. Do something amo. Tita, good afternoon paliog tamyaw kay Ma'am Amalia kag kay Ben Lambuson nga nagtutok gid sa pagpamati sa Action Radio. Nagatutok gid. Sa 5850, salamat gid.
Mayong hapon, Tito We. Gamay lang amon handa kon 24 sang gabi kaysa 31 akon birthday. Wow! Ti amon na amon paghanda agud may pulawan hasta magbagong tuig. Monitor lang ko permi sa program mo ta. Thanks and God bless. Okay, New Year galing imo birthday 6601. Okay man la. Bisan gamay lang mo nakambal ni Tita Wilma. Bisan gamay lang basta may saluhan. Good PM, Tita We. Merry Christmas sa staff sa Action Radio. Tamyaw ko, Family Laparan, Labaniego, Esparicia, Family. Ang gatamyaw bibing sa Puruktumpok Pandanon DSB. Salamat, good 5977. Okay. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, hello, Alex. Upod kami sa liwat sa nagadaguob mga programa sa adlaw sang Miyerkules. Luto na, ready to serve, beef with broccoli. Amo na inyo saluhan. Okay, kay Arwin sa Coral, salamat man. Hi, Tita Wilma, Merry Christmas. William Camilotes, Ariga Monitor sa Barangay Sumag. Angkor, sa Ancorville Subdivision, salamat gid. William P. Will. Christine Minias Villalobos, mayong hapon Tita We, kag mayong hapon man sa Energy Fans Club. Okay. Princess Joy Binias, Tita Wilma, good noon. Congrats. Number 1, Action Radio. Greet ko lang asawa ko, Jonah. Kag duha ko kay kids, Jaboy, kag Princess. Also, Vicran family. Dira sa Manbaynaw, Don Salvador. Halin kay Boy Binias, diri sa Iloilo. Thanks, Gid. Martin Aliling, good afternoon po. We, please, Action, Tita Wilma, good PM monitor always sa gihapon. Please patamyaw lang ko sa mga bata ko. Bubot, Nelinor, Michael, Michelle, Cagnil. Salamat gito we, Keep safe and God bless you always. Yes, in the Virgil Pinda, ikaw man. And Anthony Jones sa Villo Siblano, Tita, good afternoon, monitor live sa Juan Island, Sipalay, sa Tita. Di ni natuto. Na Maria Teresa Hovelenia. Hi and hello man. Miss Heaven, mayong hapon sa imo. Home Alumina. Kay Inday Jean Officer. Good afternoon, Ma'am Wilma, and to all the avid listeners, especially to Malacca family. Stay safe always. God bless and more power to ARB. Thank you so much, Ma'am Elizabeth Malacca Gamala. Ligay Villariza Chivar. Good PM. Hi lang kay Ramon and Lucy Archivar. Tough fun mo gid kami, Tita We. More power. Ligay, thank you, kid. Ha? Let's Baguis or Bagyus. Sakto na, Atenasyo. Regards kay Nanay Wela, listening from Barangay Kamalubalu, Hinigaran. Tita Wilma, God bless and more power to ARB. Adrian Lamiri Zoberas. Kag kay Inday Wilma Cabarles, damay yung hapon man. Gamonitor kami diri subong sa Banwasang Valladolid. God bless in advance. Merry Christmas. Mark Timothy Villoso. Salamat gid Tita Wilma, God bless and more power to ARB. And also Merry Christmas, Adrian Lemire Zubera. Salamat gid. Okay, enough lang nanay. Balikan talang kamo karon.
4:38 na Action Philippine Standard Time. Galing, Tita We, ma-horoscope na gilang taanay. No? Antes man mag-horoscope, gusto lang anay naton tamyawon man sang happy birthday. Happy birthday, Tatay Jessie Yurong. Na? Tatay Jessie Yurong, happy birthday. Wish lang naton sa imo. Ano ganitay? Maayo lang gin nga lawas. Kag damo-damo pa gin nga tuig para mag-enjoy pa gin, na? Okay? Stand by, anay, mga palangga naton nga mga tagpalamating inyo, dira gali mga cellphone, anay, na? Inyo mga cellphone, i-alert. Muglatan yung inyong mga mata, parok-urok lang mo pamati, na muglatan ninyong inyong mata, i-alert yung inyong mga dulungan, are, mabunot kita kung sino ang magadaog, sa aton karon iya nga hapon, para sa aton SAP sa ARB province-wide. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. Nagaring na, kag nagaring na. Kabay pa nga magsabat siya. Hello. Ay, hello. Hello? Hello. Mayong hapon. Mayang hapon. Si Sonia ne? Oo. Si Sonia Colomna? Oo, ako. Ay, ikaw ni? Si Tita Wilma ni sa Action Radio? Ay, oo. Oo. Ano? Oo, ano taning maalagad ni Tita Wilma? Hindi. Sa taga-diin gani si Sonia Colomna? Aray ko man sa Buena Royal. Sa may barangay? Estefania. Bacol. Hindi ko gestar sa balay sa ako noon. Ay, sa barangay Estefania. Oo. Gaano ka da? Napiyungan ka ay. Oo, gapawayway. Ay, gapahuway-huway. Lagi ko sa imo, pero talaga sa radyo mabatian. Pakadlaw mo lang si Tawe, Oo. Okay, te, sigurado, nagapamati ka sa Action Radio, kay tinahidlaw, kay Tawe mo. Okay. Halin pa na bala sa nanay ko. Napamati, gito sa iya. Ay, palatandaan, gina si Tita We, pa may edad na gidman, ha? But anyway, sa Sidintik maiki na po, Ma'am Wilma. Bukang edad mo diyo, 78 years old na ikaw, no? Oo. Okay, anyway. January 15, Mama, birthday na ko mo. O ti advance happy birthday sa imo, no? Kag yes, para Paskwaman sa imo, ikaw ang aton winner, Wow! subong, no? Sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Province-wide. Congratulations, ma'am! May 500 pesos ka. Ma'am Wilma, hindi na po mapalakat. Wala. Hindi ka na makalakat? Oo. Sige, istoryahan talang na karon kung anong himuon mo, pero hulat ka lang. Okay, sige. Mati, ma'am, May ha? report lang po din sa balay. Okay, pamati, ma'am, ha? Sa imo ni nga Okay. cellphone number nga ginauyatan ni Tita Wilma, mahulat ka lang dira kay ti-send inang tracking number or reference number nimo. Okay, Kag kung diin mo makuha. okay. Pero hulaton mo ang Okay. tawag sa amon admin staff kon sino ang sender. Okay. Okay, ma'am, ha? Okay, Okay. salamat din. Merry Christmas. Merry Christmas din. Happy God New bless Year. you all. Oh, sige, God bless. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Okay, so congratulations kay Sonia Colomna, 78 years old sang Buena Royal, subdivision sa Barangay Estefania, Bacolod City. Ikaw ang aton winner sa siniiyang hapon. Congratulations.
Alas 2:43 na. Yes, Tita Wilma, ihatag na naton ang horoscope para karon nga adlaw. Karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 23, tuig 2020, unahon naton ang Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubto Enero 19. Wow, Capricorn, ang imo horoscope sa karon, padayon ang pag-abot sang blessing sa imo karon nga adlaw. May negosyo ikaw nga food delivery, wow, nami gina siya. Kay nga sunod sa horoscope mo, damo ikaw sa mga customer. Kag hindi mo na maisip ang imong income, buligan ta kada isip. Pero kinahanglan, kinahanglan mahinalungon ka man, kag kinahanglan tan-awon mo gid perming imo prioridad para hindi ina magkadto sa wala. Ambot silingon ang imo kita, bala? Mga maswerte mo nga mga numero 11, 42, 36, 53, kag 25. Bamboo green is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga nataw Enero 20, tubto Pebrero 18. Yes, Aquarius, ang imo best friend, mangin life partner mo. So meaning sa mga Aquarius, ini nga mga single. Kag yes, masadya man ang dalagan sa inyo relasyon. So magpasalamat ikaw. Mga maswerte mo nga mga numero 9, 27, 41, 14, 31, kag 36. Marigold yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubto Marso 20, madayon ang imo ginaplano nga proyekto Pisces. Hindi mo lang pagkalimtan ang pagpasalamat sa mga tao nga nagabulig sa imo. 45, 9, 23, 25, 32, kag 15 mo mga maswerte nga numero. Your lucky color is cherry red. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, kinahanglan aware ka sa realidad. Butingon, aware ka sa mga nagakatabo sa kabuhi mo karon nga adlaw. Kag isang pa Aries, suno sa imo horoscope, importante tumanon mo ang imo tagsa kapangako para hindi maguba ang pagsalig nga ginahatag sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 4, 9, 44, 32, 10, kag 14. Electric blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga nitaong Abril 20, tubto Mayo 20. Kung may negosyo, ikaw maing dalagan sa negosyo mo karon nga adlaw, yes, nagamat-amat damo ng imo mga customer, gani, magadako man ang imo income, kag ikaw man malipayon. Taurus, kung may negosyo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 7, 43, 32, 12, 51, kag 35. Your lucky color is scarlet red. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Wow, Gemini, makumpleto mo na ang mga dokumento sa imo proyekto. Kag, yes, umpisahan mo suno sa imo responsibilidad, umpisahan mo inagilayon para nga makita mo ang mangin resulta sa mga maswerte mo naman nga mga numero 12, 35, 50, 25, 42, kag 24. Strawberry red is your lucky color. Una ina nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope, pero syempre, hindi ginaton pagkalipatan ang Dr. Pinoy Squalene Capsule adlaw
nga mga pahibalo. Life Extension.
Greet ko lang asawa ko. Happy birthday. So, happy birthday sa asawa ni Robert Roma. Rosalina Arellano Espadero. Guillermo Clarito. Kay Mary Jane Tini Francia. Salamat man. Kay Wilma Cabarles nga nagapod sa ito online. Kay Sister J, good afternoon. How are you, my dear? Okay, stay safe. Okay, alas 2:55 ang aton dugang nga mga zodiac sign. Cancer na kita. Sa mga Cancer, mga natao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, pamati. Isa ka oportunidad ang magapalapit sa imo nga makahatag sa imo sang wow, madamo nga kwarta. Pero subong nga adlaw very energetic ka. Ano kaluya man. Masuwati mo nga mga numero 6, 42, 32, 25, 15, kag 20. Tangerine is your lucky color. Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Ang mga Leo inspired karon nga adlaw tungod nga abaw gin-greet siya sang iya nga crush. Abaw. Bisan ano pa ang regalo nga mabangton mo karon nga adlaw Leo, kinanglan i-appreciate mo gid ina. Maswerte mo nga mga numero 8, 53, 35, 20, 15, kag 45. Your lucky color is navy blue. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo ni tao Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, himuo ang tanan para hatagan katumanan ang handom mo. Ang imo ginahandom nakabase man sa imo desisyon karon nga adlaw. Mga masuwati mo naman nga mga numero 6, 40, 35, 28, 10 kag 53. Carnation pink is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Amuse si Libra karon nga adlaw kay nga natuman ang iya ginapangamuyo. Tungod sa imo pagpumensar, nagwa ang kamaturan mismo sa imo kaugalingon kag very satisfied ikaw sa resulta sina. Maswerte mo naman nga mga numero 2, 42, 21, 24, 35, kag 48. Cornell red is your lucky color. Yes, sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, Scorpio, kinanglan maging honest ka sa kaugalingon mo. Dugangan mo ang dugangan mo ang pag-focus sa tanan nga ginahimo mo para nga hindi mauyang ang imo kabudlay. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 12, 27, 33, 40, kag 42. Pearl white is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, nga feeling mo subong nga adlaw, do permilang ka kuba-kuba imo dughan, ina tungod kadamo sang imo mga ginapamensar. Magpangamuyo ka para mabuhin-buhinan ang imo nabatsyagan nga kabalaka. Mga masuwerte mo naman nga mga numero 8, 35, 41, 13, 48, kag 25. Shocking pink is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw, Miyerkules, Disyembre 23, tuig 2020. Preparar ka mo dira para sa itong coffee break dugay-dugay. Isa lang ka sachet sang Zenton Plus Coffee Mix kag isa ka tasa sang mainit nga tubig. Hindi ba Erwin Gonzalez? Upod ko na siya pag mag-coffee break mo. Sir Erwin Gonzalez dira sa may Maaw. Sila nanda Inday Giselle Franco. Yes, ang itong Zenton Plus Coffee Mix nga may soya, balunggay ka
Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpangamuyo, opdi ninyo si Tito Wilma para sa Orasyo Imperata, batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Palinggan nga mga tagpalamati, kag sa sininga bahin, tiyo naman sa pagpaalam ni Tito Wilma sa itong pagpangalagad kag upod man sa inyo sa sininga hapon. Pero antes magpaalam si Tito Wilma nga ito na Bible verse for the day. Halin sa John chapter 3 verse 36. Whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life, for God's wrath remains on them. Madamogin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Yes, kay Miss Jane Heldori Candido ane may yung hapon landa. Salamat kid kay Nanay Pert dira. Buwas na naman sa standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Dr. Alfred Screen. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila